Permite mabatian ang mga ekspresyon nga daw high blood doon ko sa iya. Kalma lang, basi high blood doon ka. Pero ano bala ang meaning sa high blood? Sunod sa cardiologist kag author sang libro nga A Cardiologist Guide to Lowering High Blood Pressure nga si Dr. Alan Tenerife, ang pagsaka sa blood pressure ginatawag nga high blood pressure. Pero kung magsige-sige na saka ang blood pressure, hypertension na ini. Ang high blood pressure, ang buot silingon sina, it's an abnormally elevated blood pressure. However, when you say hypertension, it means that it is sustained buot silingon. Ang high blood pressure, hindi lang siya transient nga event. Kaya sometimes, due to stress or due to fatigue, sometimes ang blood pressure can elevate. So that's high blood pressure. But when you have sustained, buot silingon, sige-sige nga taas ang blood pressure, then that's already called hypertension. Ang high blood pwede makuha sa genes ang imo ginikanan, sa imo lifestyle o kung resulta sang isa pagid kabalatian nga imo na ginabatsyag. Genetic plays a factor. Lifestyle, mga changes sa atong lifestyle, especially unhealthy lifestyle habits sa mga patient. So for instance, if a patient becomes overweight or obese, or sometimes because of intake of certain medications, may mga medications nga gapataas ang blood pressure, especially kung nag-take ang patient sa mga steroids or mga pain relievers like analgesics. This could also lead to hypertension. Now, ang less common cause of hypertension, but which is also very important, is secondary hypertension. When we say secondary hypertension, it's elevated blood pressure secondary to another medical condition. So, for instance, certain conditions like thyroid disorders, kung hyperthyroid ang patient, taas ang iya levels of thyroid hormone, this could also cause elevated blood pressure. So, other causes, let's say may ara siya sa mga endocrine problems like adrenal problems. Para sa iban sa aton, doon naging ekspresyon na lang ang high blood o kung hypertension. Pero nakahibalo ka mo bala nga ang hypertension ginatawag nga silent killer. Pwede nga wala ka lang sang ginabatsyag, may hypertension ka na gali. Kiboton ka lang nga apektado ng imong heart, kidney o kung mata. Ang hypertension, it's actually called a silent killer because many patients actually do not have any symptoms. Usually, ang hypertension, ang mga symptoms niya would include dizziness, headache. However, there are persons who don't have any symptoms. So this is called asymptomatic nga hypertension. But even though nga wala sila ng symptoms, it doesn't mean nga okay lang. Because over the long term, ang hypertension would have long-term effects on the heart, on the kidneys, and even on the eyes. So buot silingon, maski wala ginabatsyag ang pasyente, pwede siya mag-develop sa mga serious complications later on. Sa tuanay, kung ang imo blood pressure nagalapot sa 140/90, kinakabig nga mataas na ini nga blood pressure. Pero sa 2017, ang American Heart Association ang nagpapanaog sa mga numero. Kung 130/80 na ang imo nga BP, ma-consider na ini nga mataas ka blood pressure. Pero wala man nagakahulugan nga sang nakuhaan ka sang BP kag naglapot sa sini nga mga numero, hypertension na ini. May mga insidente nga isa ka tawo hinali na lang nagasaka ang blood pressure bangod sang stress, mainit nga panahon pareho subong kag iban pagid mga factors. Kung sa makaduha ka beses kapag balik-balik mo sa doktor kag mataas gid ang imo nga BP, pwede na ina ma-consider nga hypertension. Like sometimes may mga patient nga let's for the moment. let's say nakuha lang siya, na-stress lang siya. Yes. So or let's say halin siya sa init nga environment, especially subong nga kainit kayo. So sometimes kung magbulad ka sa init for a long period of time, taas ang blood pressure mo. But it doesn't mean nga hypertensive ka na. That's why most often gina-repeat ni siya sa physician's clinic.
Pero hindi bot silingon nga taas ang imo BP, may maintenance ka na. Importante ang pagkonsulta sa doktor para mag-guide ka kung ano ang dapat mo nga mga himuon antes maglabot sa punto nga naga-maintenance ka na. May ara sa ginatawag ng mild hypertension. So in these patients, kung let's say wala man so mga 160, 90 or above, so sometimes we give a trial of lifestyle interventions. So meaning, we ask the patient to exercise regularly, to eat the right kinds of food. So magambal ta right kinds of food, more fruits and vegetables, less ang fat, less ang mga salt-rich foods. And of course, we ask the patient, kung nag-smoke ang patient, we ask the patient to stop smoking or stop drinking. Now, if these lifestyle interventions do not work, then that's the time that we give drug treatment. So, amo ni siya ang mga anti-hypertensive medications. Importante man nga may baluan ang imo nga blood sugar, cholesterol, lipid profile, pati na ang kahimtangan sa imo nga heart. May iban-abi nga mga pasyente nga may mataas nga blood pressure nga nagaamat-amat na batsag sang chest discomfort o kung pagsakit sa dughan. Gani gina-require na nga mag-ECG o kung iban pagid nga mga tests para makit-an ang sitwasyon sa ilang heart. If the patient is complaining of mga cardiac symptoms, kasi we know that ang long-standing hypertension can lead to cardiovascular complications. So sometimes ang patient may mga ginabatsyag na nga like may ara sila angina or chest discomfort. So we may ask the patient to undergo an ECG. So ang ECG, it's an electrocardiogram, no? Gina-check na da ang nakita na da sa ECG ang rhythms ng heart. Kung may ara sang ischemia or daw kulang oxygen ang heart, or kung may ara sang left ventricular hypertrophy. Kay kabalo ka ang long-standing effects ng hypertension kung uncontrolled ang BP is left ventricular hypertrophy. So nagadamol ang muscles ng heart. This could also be seen sa ECG ng patient. Kag ang ini nga mga test sa heart ang readily available sa Riverside Medical Center. May mas advanced pagid nga mga test nga ginahimo sa Riverside para may baluan ang kondisyon sang heart. Ang una nga gin-mention ni Dr. is the ECG, wherein available na sa aton subong di sa Riverside. And ang 2D echo, araman sa NICIS. On top of that, may mga additional procedures pagid nga available man subong sa aton. So for now, may ara na kami 24 hours and 48 hours Holter monitoring. Kagdason may ara kami sa treadmill stress test alone, kag may ara man nga treadmill stress echo. It's a combination of the 2D echo as baseline and then ma-treadmill ang pasyente. Kung ma-reach siya ng iyang target heart rate, higda naman liwat kag ma-2D echo. Kung ang pasyente ka na-run on the treadmill, ma-dobutamine stress echo naman. Alain pagid. Nagahatag naman na iya bulong nga mapadasig sang pitik sang korason. Amo man, ma-2D echo anay, tagaan sang bulong, is patuduhon ang pitik sang korason, and then ito di echo naman liwat. Kung diagnose na nga may hypertension ng iban, wala na nagabalik sa doktor. Naga-mato-mato na lang tumar sa bulong. Ang iban, kung mag-okay na ang pamatsag, nagauntat man sa pag-take sang maintenance. Importante ang follow-up sa doktor, ilabi na kung hypertensive kay basi kinahanglan panubuan ang dosage ng bulong o kung basi kinahanglan pasakaan. Pero abiso ni Doc, samtang pwede malikawan ang hypertension, likawan ini. Wala ini sang cure once nga magsige-sige na saka ang imong blood pressure. Now, amo niyo, one way to prevent hypertension is, of course, adopting a healthy lifestyle. So, dapat physically active kita even at a young age. So, ang gina-recommend subong, you should have 30 minutes to 1 hour every day na moderate intensity exercise. We should eat lots of fruits and vegetables. Then, let's shun away from mga processed foods, processed meats, na mga taas sa salt. Ang mga taas sa salt, kay ang salt nag-draw water sa aton nga body, so nagpataas ng blood pressure. Ang avoid smoking, then stop drinking. Kag of course avoid man sa mga sugary drinks, mga beverages and sweetened foods kay taas sa calories. So amo ni siya nga kadako sang segments ng atong population are now overweight.
So they can become hypertensive even at an early age. Para sa mas detalyado nga proseso sa pagpanubo sa blood pressure, may libro si Dr. Tenerife nga ginsulat nga mahimo maka-guide sa aton tanan para makalikaw nga mangin biktima sa sini nga silent killer nga masakit. Mag-connect lang sa iya sini nga Facebook account nga Dr. Alan Tenerife Heart and Hypertension Clinic.